This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! May patrol! Aksyon! May patrol! Minutos nakaligis sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lubat na maulanon nga gabi na naman. Sa ato sa ring mga ka-aksyon sa sarigid nga mga tanion, Martes nga pagpangalagad naton. Magulugal umon nga kagabihon bagod dumalan kayo na sa nga hapon. Tubtob subong nga mga inuras mga ka-aksyon. Hindi mayong tiyempo naton, nagakurisong, nagakulurinot lang kon sa mga nawong pasang nga ato sa nga mga ka-aksyon adlaw nga ginatawag sa bong swelday para sa mga tinuga, para sa mga tao nga may mga obra kaginabaton nga sweldo. Ang inyo sa nga pala tuntunan Aksyon Night Patrol. Liwat na naman nga magakuskos kag magapuga kag magabanlaw. Daw panglaba ba? Sa nga mga balita nga nagrinongkadol. Umpisa kainas ang aga sang udto sang hapon tubtob sa mga gabi. Palatunturan nga serbi mata kag dalonggan kada gabi. Nagabantay naman sa mga hitabo aksidente kon krimen. Nga hindi balikawan labi na kon nagadalom ang kagabihon. Pahanomdom lamang sa ato sa mga ka-aksyon ngayara pa sa guwa kag nagalolang biyong. Basi lipat-lipat ka mo ha. Dugay-dugay mga ka-aksyon may pinanagid lamang ka ginutlo sang minutos. Ang nabilin mag-umpisa na ang curfew hours. Magasugod dugay-dugay alas 10 ang takda. Tubtob alas 4 karon sa kagahon. Hindi na maghala pa ka pinasaway, puli na sinusinitang sa tagsa ka mga panibalay. Kag magpulo pahuway. Basi kon matiktikan kag mataymingan ka muna. Sang mga naga-roving nga mga kapulisan kag barangay Tanods. Imbis balay ang inyo sering nga pahawayan, balay inyo sering nga tululugan. Istasyon sang pulis. Kag kundi malason ka maghala ka mo kalalis. Naghala ka away sa kapulisan. Ang inyo sering atupan wala sang liwan kundi prisuhan. Sa siling tarama ka-aksyon, hindi mayo ang tiyempo dari sa maya surad sa Kabakulod. Nagod bansang low pressure area kon LPA. May pag-uom-goom sang langit humalang kainas ang hapon. May mga manipis man nga pag-ulan nga na-eksperyensya ang Bacolod nun.
Ang ginatawag nga southwest monsoon nag-aapekto kay napas ang hapon dito sa area sang Palawan, sa aton diri sa Visayas, pati dito sa may Mindanao. So halong-halong kita taran. Hindi lamang sa COVID-19, kundi halong pati na sa dalagan sang panahon. Liwat nga pag-aop na kita sa ato sa nga mga aksyon, unit reporters sa rin naman nga bahin sa nga Negros Occidental, sa Norte, Sur, Central, Baybay kon Bukidban. Ato sa nga patrol nagalambiyong na with aksyon Jan Diaz, kag-aksyon Nixon Tahom. Sa mga nagabalik sa naman nga balita nasyonal kon mga magsulod ginman, taralopandon nga mga balita ara naman ang puwersa ni Aksyon ang Defensor. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirubaya tub-tub sa takna ng alas 6, tub-tub sa takna ng alas 11. Ang alas 6 kay napatoyan oy, natapos na to niya. Ang alas 5, tub-tub alas 6, nga programa. Amo ginakon kay sanong hindi malikawan, mananad kita sa hapon. Sige lang, sige lang. So man kadalag ko sa mga balita nga naglarupok subong. Ilabi na sa update may kautaran sa COVID-19. Amo nang ginabantayan sang masabi sang ato sa mag-aksyon ang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, labi na sa may syudad sa Bacolod. Ang kaso sang COVID-19 positive sa Bacolod kag Negros Occidental sa mga hapon na dugangan na naman. Sa Bacolod maka-aksyon may 90, sa Negros Occidental may 80. May kung isahon tanis 100 naman. Subong tani nga panyempo, subong nga bulan sa nga September. Dapat kung tani magaganhagan no? Magama't-amat na down, magama't-amat na jutay. Ang kaso, ugaling kay suli. Imbes nga magagamat-amat jutay, o doon nga mayara man sang recoveries akong mga nag-alalayo, pero dabo gyapon, alo sobra pa sa katunga gyapon sa kabugusan nga kaso ang kanamoon sang COVID positive. Kaya sama-sami ang kakatabo ba ka-aksyon, mas madamong positive kumpara sa recoveries. Sa Negros Occidental maka-aksyon may nagdugang 3 na naman ka mga nagkalabatay. Pero good news naman sa Bacolod, langod 0 ang maning Mayo pamatian, kaya kabuhay isang tao importante ni. Dapat tuway na sang madugang magkalabatay. Sa subong nga panyempo Bacolod noon kaga Negrosano na anad na ang ila sa nga palabatinan sa report angot sa pagdamo sang kaso sang pagkamatay bangod sa COVID-19 nga kagaw. Pero sa hapon wala nagadula maka-aksyon. Kag hindi kita dapat magdula sang pag-asa kag paglaom nga initeran aton malampuasan. Ano bagay iba sa nga balita maka-aksyon? Importante. Ari, masubo-subo ba nga balita para sa mga tao bala nga nagaganar sa patio sa ation sang tigkalalag. Fiesta minatay. Mamalangkutan irin tiyempo bala sang manog pinta, manog panghilamon, manog littering sa pansyon, manog baligya kandila bulak, mineral water o konsetserias pagkaon. Masubo-subo ini nga hugada maka-aksyon para sa inyo. Subo ini nga balita nga magasugata sa inyo. Bangod ang mga sementeryo, ang publiko mga ka-aksyon siradan diri sa Negros Occidental sugod Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Ang teritoryo siri agod malikawan gihapon ang ginatawag mass gathering, ang pagtipon-tipon sa mga tao bilang tikang para hindi magdamo ang COVID-19. Si Governor Bong Lacson nagsugilanon sa mga alkalde kaina sang udto maka-aksyon paagi sa Zoom meeting
Kaga mga alkalde ni istorya ni Governor Bong Lacson, pabor, kaga nagsugot man sa sering pagpasira sa mga pampubliko nga sementeryo. Ang pribadok musta bala? Si Governor Bong Lacson nagsiling, maya pa pagkakonsultahon ang Provincial Legal Office kung nabala may basihan na pwede man malakip ang mga pribado nga sementeryo, pribado nga patio. Pero tila man laban siguro masunod man eh. Ang mga private nga sementeryo nga unfair man nagkaroon sa mga himata nga raya na ilas rin nagtalaliwan nga himata ara na ang pansyon na sa pampubliko nga sementeryo. Dalahigon na lantaran o layhon na lantaran. Kay ang mga tao subong manggaran ka manong kon pigado waay sang makaluwas apektado sang sering COVID-19. Kaga nagaisa subong ang mga pigado kaga manggaran sa kampanya batok sa COVID-19. Hindi man tanan mayara gid nga daw way gabaliwala lang sa kampanya way nagakopera sa ato sering mga wisal sa gobyerno galing iban di ta mga basol. Ayang unod sila sa nipinsar, unod sila sa nipapinsaron kung paano nakakaon, paano makaganar, paano maundan nila sa ningatsan. Ang matabo sa mag-aksyon mag-issue pa lamang si Governor Bong Lacson sa panibag o naman nga executive order. Iga-issue naman nga adlaw subong nga si Mana mo ning ato sa nibantayan. Ano pa gano'n sa nga balita nga aton si tutukan aring balita ni Talalopang Don Manio. May pila ka mga ido deres Bacolod labi na sa mga subdivision mga kaaksyon. Ano iniman gina-target gid o kun hungod nga ginapamatay. Agod kuno madali ang pagsulod sang mga kawatan sa panimalay. Ang sunod-sunod nga pagkapatay sa mga ido sa pila ka barangay sa Bacolod nagakuha ini sa atensyon mga aksyon sa mga tao pati ng kapulisan sa Bacolod City Police Office ako na PCPO mat-amat na nga nag-ausisa sa ding kaso ni ang grupo ginatawag nga BACH Project PH ini Bacolod Animal Chance and Hope. Isa ni ka Animal Rescue Group non-profit organization on animal welfare. Nag-post sila sa ilang sining Facebook page sang nagligad lamang nga Domingo mag-aksyon. Gina-check ko ba ni? Nagpabalo sila ng mga ido nga nagkalabatay dito sa area sang barangay Takuling sa Fortune Town kag sa lugar malapit dira sa Bacolod Government Center. Ginapatihan nga hungod nga ginhabuyan sang pagkaon nga may hilo. Nakit-an pagani magkaaksyon ang pila ka mga ido nga nagkalabatay nga nagahamyangon sa hilamon. May foam ang ila sa nga bakba. May nakit-an nga tinapay nga binutangan sang hilo. So na balang tuyo, siri. Pagpangawat ginayahan balang tuyo, siri kung may iban pa nga katuyuan. Pero ti laban-laban pagpangawat eh. Kay subong nga daan nga tiyempo, gutom ang ginalukdo sang kalabanan nga mga tao. Ang ginasinggitan nila nga ayuda, hindi tanan nakabaton sang ayuda. Ang dapat na himuon sa ato sa mga kapulisan. Dapat kilalahon kung may grupo gid man nga nagahimo siring sahi sang gawi ini. Bangod ba si pila kadlaw kung patumbayaan talan ni hindi lamang ido ang ilan sa ribamatyon kundi pati mismong ilan sa nga isig kapariho nga mga tao ay tuman ini kadelikado. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. 54 minutos na kaligas atak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Hoy sabahin sa nga balita nasyonal. Subo-subo naman yung balita para sa pareho naton sa industriya sang manogwaragwag. May isa naman nga gin dula sa kalendaryo ho nga radio commentator dito sa area sang Sorsogon. Gin sentensyahan naman sang bala. Patay sa ambos sa ginatawag nga riding in tandem killer. Kagabi. Kaapat kay go sa bala ni angkon sang biktima nga si Jobert Bercasio sang Rapo Albay. Tenero ni Sama Ka-aksyon, isa ka oras ang nagligad sang nag-post ini siya sa iya sa FB, may kang tanan. Kaysa rin nga Facebook blog. May kang tanan sa quarry operation sa Banwasang Bulan Albay. Wala ko may angot kay man eh. Nasakay sa motor ining biktima kakadto sa Sibris Subdivision. Di kilala ining si Bercasio bilang hard-hitting commentator, former announcer sa DZMS AM nagasaylo sa Balangibog Internet TV. Kabay pa hindi na madugangan ni ang pagpamatay sa mga radio announcer. 56 minutos nakaligas atak ng alas 9 sa saringabahin naton hibalon anay nanong pulso subong nanong kahimtangan sa ato sa nga syudad. Last 4 minutes. Antes ang curfew. Sa Patrol Observation Report with Action Jan. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Jan, maulanon nga gabi, please come in. Last 4 minutes. 4 minutes before curfew. Hindi do ang pang sa sa basketball. Ang basketball kaya sa mga last 2 minutes, no? Bao, sadya boss, Miami Heat versus Boston Celtics. Rivalry na naman. Eastern Conference Finals na ganaya. Galing kay ang Game kapiyak to one. tagda matutani. Ang sa piyak to may Game 7 pa action dyan ang Denver Nuggets kang ang LA Clippers. Gakulos mo ron si makalawat man. gakulos mo ron si Kawhi Leonard kay daw isa ka perform nagligad nga duwa ka games. Nga dumayo ged. Do abot sa nagiho eh. Gani kasi gado ka dismayado masiguro kay Mako may mga superstar man sa upod sa iba sa iyang team. Alam mo daw si Paul George, no? So pag ito gani daw damo man alam mo si Pat Beverly. Galing ito wala ki siguro ka arangka ka waswas ang last 2 games kay 3-1 na tong serye ba ng ligado. Ay daw Nag-3-3 pa? Daw puryada. Mo nang balantayan boso. Gani, amo pag wala nabot sa game 1 na yan sa conference finals sa Miami kag Boston kaya pa sa aton mga ka-aksyon no ang among pinanga hampang aksyon Marlon. Ilang taon ta na buwas sa Bosuhan ta na buwas kay basta mo ganin nga mga hampang to kinalagas gini sa aton nga mga ka-aksyon. Anong team mo yaw? Miami ko ya. Bao. Miami ko yati. Ano lang na bulubiretarano lang ng iban, kombinasyon na yung mga bagpuhan kag mga veterano. Ang namin diya sa team niya sang Miami kay dola masado sang Tikals, no? Dola masado daya sang unang palak kag sa ulihi ang kasubo. Dahil na itanan niya do tapusay gitanan mo. Kag isa pa coach daan, Pilipino nga daan ang coach. Yes, Spoelstra. Eric Spoelstra. Yes, Ito, suportado ito yun ang Miami Heat. Kaya tinamodabla ko na kumanabulig ni Eric Spoelstra sa pungsod Pilipinas. Daw nakatext na rin man kamo? Huwag ka mo katext na rin kung doon mga estratehiya ni Sir Spoelstra, boss? Kagapon ang tawag ko sa akon. Ang balya batsag-batsagon ko na yung game 1.
kay total nakasambuwa naman kami ni Santos ang Boston Celtics. Sila ni Kapoy, kay na Game 7 sila. Ang ni Coach Sports Lasakon, kami nakapaway kami. Ang paa ni ang ilang stars, sila ni Gorando, sila ni Adivayo, no? Nakapolo paway. Yeah. Ang balati sige kaya ginanamon kay Priscamon nga TL kon magpulo palumba padulagan ng Boston magkadulagan kami ni Maya kaya kito ka dasig sang pangontra. Ate kami ang plastar kami sa mayo sa amon nga depensa, no? Ara dang bag-o nga duo kuno sa Miami Heat kundi sa una mayara sang ginatawag nga Mayo nga pares bala nga si Stephen Curry kag si isas na ba yan? 3-pointer Klay man. Thompson? Klay Thompson. Dua sila partner. Subong dara sa Miami Heat may ara. Si Hero. Tyler At Hero. si Robinson. Okay, si Robinson. Sus, puyato malang bula. Tira na yun. Okay, dito may pagkano man bala ang suri sa may Milwaukee Bucks ang imperde dito nila. Bala nga sharpshooter man to. Nado may pagkamo man ang tirada. Gaya kayo yung duwa kaguan, di nila mabasa ang galaw sa duwa kay tibag ko palang saltas. Pero makampang, masagan mo doon ang ligad pa nga mga delikada nga gisigi, tira. Sige. Bantayan to ni boss, bantayan to ni. Damo, action dyan ang aton. Sa nga mga monitor diyo ba? Damo man mga fans o? NBA man o? Ano sila? Sari-sari. Sari-sari? Pero may, may nagawa na ito nga prediction. Ati Patas, 11-11. Gid. 22 ka mga analyst, 11-11 score, 11 sa Boston, 11 sa Miami. Hindi mo man masya. Silang taon ta, pero kung championship experience, dito lamang gid si Miami, naliga na sila ng champion. Ining si Brad Stevens, siyang Boston Celtics, daw ay pag-iniya ka-champion. Doon po yung champion caliber sa ilang hanay sa Boston Celtics. Plus, ma-enjoyed pa sila nga si Gordon Hayward. Although hindi pa makambang game 1 ko, no? Kaya daw sakit-sakit pa to. Reklamo pati si Gordon. Ay, argoy. At sunod sa papangako daw ng Miami Heat. Hindi pa siya kahambang sa game opener ko, no? Ate, hindi mo sa kampang. Base kung taktika man abala nga hambalo na di kampang ako para hindi mapreparahan sa piyak ng kontra. Ate, kapipara na to si Alex Polstra, nagtawag na to sa Gapon. Abala bisan, butang mo pa dapat si Action Nixon taong kaya na naman. Sige. Miami. Miami. Very good. Boston Tiempos, Bong. Gaulan pa. Sige, paghapon, gatulot-talit pa, kay nagabunok yun ang ulan. Abas ang pagbubok ka ulan, selebrasyon na nga daan as soon as possible sa pagdawag sa Miami Heat, boss. So, pula nun, para boss sa adlaw ng mabulubog na ang panahon. Mabugnawan ang ulo sa tanan, magkapalipay sa todo-todo, especially kung may nampang na buwas, na? Karoon nga action mal, malapot sa kang aton nga dalanong pagbot sa surad. Doon wala lang yun masado, mga surat, kaya nga nagalambiyong sa dalanon, kita rin naton ho, even sa Lacson, nagalambiyong kami sa may Lacson, naglusot kami dito sa may bihe sa Kinodrive, padulong, wala sa kanya Central News Stop Action Mal. So far, daw wala nagidman masado nga mga salakyan nga nagabiyahe sa ning hapon, nga makita naton, even mga nagaginuwa, ti paano pag ginawa mo kayo, kabasa ang rani, ga inulan ni, mabasa ka giniya, magsakit pang imong nga ulo, ma-resulta itrang kaso, inalis o libre naman, baka pa nga COVID ka, disgrasya pa. So, mas maaari na lang kuribong ka na lang sunod balay, kahit di mo lano ng panahon, ka magpuro pang urumbot, kung may hakson ka na hakos lang, basta way lang natandugan na, no? Butang sa lugar. Kung makahakos ka lang diretso. Kung makapangurumbot, habol, pangurumbot lang, no? Kung ikaw lang isa, kung taon mo na, kung may pod ka, kung may tupad ka, tinilambot na lang malabot, pero tugtog lang dira, no? Taktuan nun bang? Hosto, balik sa papanik sa taho, no? Ari na naman sa, nag-tudo naman action mo ang ulan, no? Katong gabi, do gano'n sa on and off, ang aton nga pag-ulan-ulan sa palibot sa surad, no? Surad sa makulo na gini, kinaligan nga madlaw yung sumadig, pero sa tabi nga pulso sa surad, tapos dari sa norte, do wala kita ginapa bunyagan sa ulan, subong niya, karon ni gabi, bilog na gid surad naman sa Bacolod Action Marlon, no? Ano pa kayo ng report na ton lang may kang tanan sa Rice Investment Scam Action Mar. May garabing gilibion to, no? Gabing Lebion, ang naghibi to Action Mar, kag iban pa yung persona, ga-monitor ka lang itutok sa Action Radyo Bacolod. Nag-contact sila karon ng gabi, ang ila to nga statement, nailuyag sila klaroon Action Mar.
Di ba si Jennifer Nieves, amo gitong aton nga gintakol, kay siya tong nagpa-interview, ginagpangisog no? Kag nagka-promesa nga ibalik siya. Kay ining si Jarvin Benito, nagtawag karon nga gabi diri sa Action Radio Bacolod, kag ginpalayag nga luyag nga klaruhon nga wala nila na ginalagas o kung wala na sila bisang dapat pangasukton sining kay Jennifer Nieves, no? Hindi na sila ko na maglagas kay Jennifer Nieves, Action Mar. Kaya according sa kay Gonzaga, so balingin ni Benito dere, hindi na kami kay kay Nieves. Ang amon tutok subong niya, gusto namon niya nga matubang kang makuha ang amon nga investment sa kay Gonzaga Action Mar, no? Gustong laing direct amo pag inang dapat nila man treat parahan. No? Ari si Benito sa atong nga interview. Sir, gusto ko na verify na interview nga ang mensahe ko nga naglapot na or nagdrag sa kung sa mga sitwasyon is Krisya Ria Gonzaga. Janitor is si Jennifer naman sir, tapos na wala na kami transaction sa pagsalag ko kay Krisya. Okay. Na-clarify ko lang sir nga ang amon nga ginano ang ginalagas ni namon is Krisya nga. Okay. Both sa inyo sir, after lang kamuya kay Krisya na lang nga para mabalik yung kwarta. Tapos ang mensahe ito kapon sir is for Krisya gidya nga naglain gid ang sitwasyon sa iya gid. Gindragya kami sa amon nga sitwasyon. Kay sa kay Jennifer wala na kami transaction sa pagkatapos kay Krisya. So meaning Sir Jarv, you mean nga ang inyo lang gid subong nga gina-after is dapat kay Krisya na lang gid directly nga kung tani mabalik yung kwarta, no? Yes sir, kay Jennifer wala na kami tapos sa transaction. Among pagsaylo na among kay Krisya. Okay, sige. Action mo na ba tiyala kaway sa pagpayag ni Mr. Benito diri sa aton nga interviews sinigila mga gabi matapos ang presentasyon sa Action Firing Line sa siniman mismo nga sitwasyon o kon kang tanan Action Mar. Ang dugang nga update ni karon sa aton pagbalik report anong panugyan sa National Bureau of Investigation sa iban pagid nga mga investors nga wala pa nakabulgar o kon nakapalapit Action Mar sa may NBI mabatian diri sa aton sa gyapon nga pagpangalagad. Imuno ko lang nila kanami kakasadya sa may Barangay 18 Action Mar. Oy. Kaya sa Barangay 18 buwas, may ara na naman sila sang ilayang free market. Mangwa naman sila sa mga pagkaon, mga bugas, mga prutas, ulutanon. No? Kada household, may ara lamang sa kada purok, 20 ka household per purok for 30 minutes. No? Kaya para maobserba ng social distancing, libre na naman ini. No? Libre naman yung tagtaganay isang ayuda sa Barangay 18. No. Ikatatlo na niguro nga batch sa sining nga bulan sang o kung sining nga MACQ Action Mar ang ilang tagtaganay kay nadumduman ko pagsugod MACQ na nagtagayuda si Kapitan Madeline Diaz no sa iya dira nga mga constituents mga pumuluyo and then ang pagpanagtag to sang ayuda sang syudad so sige na paagi man sa barangay ikaduwa nila to gipanagtag nila sa mga nagakinanglan gid labi na mga drivers and then subong meron naman sila free market kama katahom no kay may mga programa sila nga bago Action Mar especially para naman sa ila nga mga pumuluyo drama mismo sa may Barangay 18 do buwasi siguro ay no amo na may mga panakot may mga utan may mga karne o kon meat abi kadlabanan guro basi baboy o kon manok ni mo may pangsudan do mga taga Barangay 18 ba kung ikaw ni guro to kay ibang lugar mambako to masaylo ko sa Barangay 18 ako pwede ko na maayos ang tagtaganay sa ayuda do asod dito tagtaganay kapadilin away kita dakap May ara pa Action dyan ako gina quarantine nga taga Barangay 18 may ara pa nabilin nga gina-quarantine wala naman do may ara guro isa na lang do damo-damo na naligad pero nagkarayo na to tanan no kagkalabanan Action Mar hindi to do taga dira do gali naga-dorm lang bala nagarenta lang pero subong of course MACQ stick to the Japon ng Barangay 18
Usually kung wala ka HQP, hindi ka kasulod, hindi ka man action mark kagwa kung pagusto lang, kung di sa oras. Unless otherwise, nag-obra ka, or essential workers ka, abi, or healthcare worker, kaya muna, abi, may passes ka, no? Kasi allowed ka magkagwa sulod. Pero most lagi stricto ginada sila, bisan gani magabi, mga tanong, dila na ka-standby dira. Pero timayo man kay bisan ano ka-stricto, basta makita lang ang ginasuportahan, no? Why gid sang problema, action, Marlon. Irang taga na inisyatibo niya sa barangay. Inisyatibo ni ka barangay. Kaya ang kakababo ni Bisayla, kung ano nang available nila nga budget, ginagamit nila nila Action Mar para iatag balik sa pumuluyo, wala? No, usually mo na yung mga pagkaon. Kapila na ko ni mga witness, kapirmi, sila may mga free market ni, nga makadto ka lang may binsang unaga, may bitbit ka lang nga basket mo, abi, kung ano nang ginapanagtag sa tanan, amo man ang makwaning mo, may isa ka kaano amo ni, may manok ka, may pagkaon ka, may tinapay ka, may utan ka, may panakot ka. Doon mo na usually ginubradras may barangay 18, pero tingnan ni Sir Bibo ni Barangay Kapitana, Madeline Diaz kag siyang council, na? So para magkaksyon sa gyapon nagabilin mo lalo na pang panahon sa palibot sa sulod sa Bacolod halong lang, especially sa tong mga healthcare workers kag mga essential workers nga bago gilaman nagagwa sila matagsa nga mga trabaho, especially sa mga kabalay umansang salakyan mga kaksyon. Ang gabi ng dragon kay Sir Hendran sa police station number 6 kay Police Captain Armelin Vargas kay Police Captain Leo Estopa. Mga kaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa Tunlawa sa mga paguyang ko na paglubos ang ato ni function. Libot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa bitara sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Salamat aksyon na dyan, 12 minutos nakaliga sa tak ng alas 10. Wala tunta pabalik sa report ni aksyon na dyan na Diaz. Importante niya mag-aksyon ka, mag-aserbi ng eleksyon mo sa aton taran. Di nilog-lahog nga sahi sang scam niho. Kag laban-laban, mayaragin sang barot lande. May alam ko na isa, dua, tatlong nagreklamo. Dari porti sa initial nga investigation sang National Bureau of Investigation kon NBI. Sobra sa kagatos ang mga nagtransaksyon sang saning Rise Investment Scam. Dapat ang kilalahon kag tutulon dari kapasakan sang kaso ang pinakautok-utok kidla. Kung sa mga tanong pa mag-aksyon, ang pinakaugat kidla. Kung gusto mo patyon ang tanong, lukaton mo ng pating ugat niya para hindi niya magpangnanga. May nag-invest sa 13 million pesos mo, makin mo yan. Last yesterday si Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kundi pinapalang ka si man na makaksyon nga may bagong pamuno, may bagong pinakabataas nga liderato sa nga Philippine National Police kon PNP. Si Police General Camilo Casculan, kati sa nasiling tana Ilonggo, inihilagay noon kon mayo ni Bisaya kay nagtinermene sa bayan sang Iloilo. Sa mga adlaw Martes makaksyon, may ara siya sang mando o kung may ara sa sang direktiba, may order siya crackdown batok sa mga pulis nga nagamaniho sang salakyan nga unregistered o silingon way maristro, stolen, kinawatan o kon impounded. Mga ginakustodiya bilang salakyan serbe bilang ebidensya
sa kaso kriminal. Ambal ni Kaskulan, order ko crackdown. Kay piyo-piho gid nga may ginpalabot siya nga reklamo nga may amos nimo. Nga may pila ka mga kapulisan nga naga-usar gagamit iya sa nga vehicles nga unregistered, stolen o kon impounded. May mando na sa Kaskulan ha. Nationwide inspection kaga inventory sa taran-taran sa nga mga motor vehicles nga napaidalom sa kustodiya sang PNP. Pati na ang camp lockdowns agod nga ma-prevent ang PNP personnel sa possible unauthorized use sang saning sahi nga mga salakyan. Sinobalangin top din ni Kaskulan. Siyempre ang PNP Highway Patrol Group kaga PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group nga mo dapat manguna sa inspections. Kung basihan ta mag-action ang pulisa, ang PNP policy, nagadumili ini sa paggamit sang anuman nga say sa salakyan nga unregistered, recovered, impounded o kung stolen. Pati na gani ang pagkakasdara sa anuman nga parte o kung accessories sang salakyan. May pandams Kaskulan sa kapulisan ho. Sino man ang mapapatudan nga gagamit sang sining sahi sa mga salakyan ni magapangatubang administrative sanctions o kon appropriate nagakaigo nga kaso kriminal. Dinayahan nga lugar masampulan man. 16 minutos nakaligas attack ng alas 10 Action Radio Philippines Standard Time. Si pare Richard Rivera monitor gid sa sining mga terion. Ate susi mo na son na pare. Okay na kami wake up na ni pare Richard Rivera ba? Gusta ka na pre? 10:17 Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa ring pagpanubalik. Ato na balon detalye ang balita sa ato sa ring mga action unit reporters. Dugay-dugay lang ha. O pahuway-huway ka mo nay. Dulugin hawa ka mo nay. Or hitad-hitad na nay. Or pwede man gani makatulog timpla ka ba nay kafe. Para mainit-initan inyo sa ning sulok-sulok. Kaysa ato sa nga pagbalik, bomba, riyeduduhon taraman liwata, lambadahon taraman liwata. Ang mga nagapanguna nga mga balita. 10:17 Action Radio Philippines Standard Time Action Night Patrol magabalik pagkatapos kilabas natin. Santon Flasher. Okay, all right. Dari kita sa pag-acknowledge daw kay gadamo lang gadamo nga ato sa nga mga televiewers no sa ato sa nga live stream si Heaven bawo ga pulaw mo si Inday Heaven ba si Rose Guevara Ana May Villegas Sobong, good evening. Jocelyn Arisvita Ulak, good evening. Aksamarlon, si Cathy Ver, okay. Bing Barillo, good evening. Si Toto Dundi Blanca, mayong gabi. Jamila Mungkatar, si Rika, mayong gabi Aksamarlon, salamat. Si Myler Sikinia, Kanyete. Good evening Aksamarlon, salamat man. Si Yvonne Buisher, good evening. Dan Sharing, salamat kid Yvonne. Elizabeth Kiatson Sakaris, good evening Action Marlon. Live from Bacoor, Cavite, pagrit lang gali si Maninay ko Chinita Alfabeto, nagahiwat sa isa ni ika 72nd birthday ba? 72nd birthday. Rosalina Arellano Espadero, good evening Action Marlon sa Banwasang Morsya. Araman si Inday Blaz, approve. Josie Marientos, good evening Action Marlon, pakigrit kay Princess
Sky nga gapamati sa subong. Jamela Mongkatar, si Rika watching from Kuwait. Salamat gid. Si Sammy Roger Awing. Good evening. Nagabarutor lang kami sa Hermelinda Homes, Mansilingan, Familia Awing. Salamat. Elizabeth Kiatson Sakaris. Marvs Alejo. Iban na nagadobol ang ilang sa mga messages. Okay lang Good evening, sir. God bless. Watching live from Paranaque City, Manila. Ana Andrea Famoso. Good evening. Zen Cabales. Sa mayong gabiban. Hello, Daddy Prince ni. Pwede ka shout out sa Hinovia family kag Rivera family. Tulog na temprano pa, no? Si Toto Prince naga-monitor ga Pulaw man. 10:20 na, no kaya ka Pulaw. Marlene Grace Bosayong Rimada. Hello, good evening. Rocky Malinaw, good evening Axon, sir. Judith Calves sa Pamposa. Good evening Marlon. Monitor ko di Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Thanks. Sa tanan-tanan nga mga taga-Barangay Tangob. Kamusta ka mo dira? Kamustang barangay nyo? Or barangay ta? Okay lang? Medyo okay man ko doa. Robin de la China. Man si Spark Lee. Kahina signal sir, ka-smart. Tiyok-tiyok lang. Kung kisahina ang globe, kung kisahina man ang smart. Mernala Rapan. Good morning sir, watching sa USA. Morning to sila sa USA mo kay diri sa Pilipinas. Advance kita 14 hours, 14 ka oras diyang abansita. So, subong sa ila to, las 8 sa kaga to, 8:21 a.m. sa ila to. Muna sa 14 hours. Muna sa. No. Danilo Boscado, Action Marlon, good evening. Isa ako ka-listener sa Action Radio Marlon. Ask lang ako, taxi driver diri sa Bacolod, gin pauntat kami biyahe nga wala kami pamilya, pero nga ang mga tricycle diri sa Bacolod sige lang biyahe, wala man ginadakop. Pwede ipalabot sa kay mayor, ipalabot diri sa mga authorities, no? Danilo Boscado, bisan ako ganyan nakapiyar ko na po sa mga kabarangayan bla, sige ang biyahe sa tricycle, no? Dabo sa barangay nga sige ang biyahe sa mga tricycle. Ti ano, daw ay masang order nga pwede makabiyahe ang public transport. Magluwas lamang sa libre sakay niyo nga mga POJ yo. No, looy ba dito o da mga POJ drivers ay, no? Jod Gales Makawibili. Action. Okay, dito siya sa bahin sang Clemente Jose Street, Malibay, Pasay City. Si Jod Gales. Banks K. Dagomboy. Danilo Boscado. Action Marlon, bigo kugid na ang inyo piloto si Nixon Tahom. Action Nixon. Si Danilo Boscado. She B. Barn. Mayong gabi mga ka-action from Barnuevo family. Keep safe always. Keep lang always. Albalya. Jocelyn Libuon Dispoho. Good evening. Ma-apple lang araman. Good evening Action Marlon kag sa taran-taran. Gapamati monitor diri sa handumanan. God bless. M. Esmeralda Dolido. Good evening, Action Marlon. Josel Viri. Action Mar pamati si Mami L.C. Viri kag si Brod G. Dilag. Si Toto Boknoy ni Action Mar. Salamat. Barry Montaño Pantilio. Mayong gabi, Action Marlon. God bless. Si Barry Montaño, okay. Yung gabi, pang John Diaz, Hamal di Mari. Hamal di Barry. Shout out ko no, Ram Jaguar Riders Bacolod Chapter. Nonoy Tahunes, good evening. Watching FB Live from Porok City sa Barangay Oringaw. Kabangkalan ng Oringaw mo. Lope de Jesus, mayong gabi Action Marlon. Araman si Carlo Lianes Tamba. Tito Marlon, pa-shout out. Okay. Pa-shout out. Salamat. Cyril Dwayne Dimesa, watching from Barangay Minuyan, Banwa Samorsia. Great lang ihina and the Dimisa family. Yeye Leonidas. Monitor FB Live dari sa Singapore. Salamat gid. Analisa Lobaton, mayong gabi Action Marlon, God bless. Si Carlo Lianes Tamba, pag-greet, pa-shout out kay Jevon Idol. Tamba Pamilya. Okay, salamat. Queen ni Lini Esquila Duran. Agi Rice Scam naman ni Guro. Amo kita Rice Investment Scam ang pagpati sa mga nagkalabiktima. Bram Stoker
Action Marlon, mayo lang da papamati sa listener Mamandio. Regards lang kay Action Percival Villabor. Rapido Linta niyo Wah Sisi. Manasa? Rice cam kag hatag dilang bugas kag noodles cam manto expire. Hambal ni Rapido Linta. Remy Villamarso, good evening. Action Marlon watching live from Eroneco Subdivision. God bless. Stay safe. Okay. Remy Villamarso from Eroneco. Jimmy Sokenyo, good evening Sir Marlon. Patamyaw lang ko sa mga friends ko batch 78. La Castillana. Okay, sa babaw diyo. Batch 78, La Castillana, Momay, Alexis, Tomtom, si AJ Boy, Josel, kag sa magulang ko, Dulaka, Josephine Torres, thank you, God bless. Danilo Boscado, Action Marlon, salamat FB live stream ko subong. Salamat kay Ciara Lorraine Plandres. Good evening, Action Marlon. Okay. Dali lang ha. Ciara Lorraine Plandres. Arila kami sa Mela Carlota City. Si Barry Montaño Pantilio. Kag kadabo salamat kay Papati always Ram Jaguar. Okay, salamat. Toto Ryan Borja. Action Marlon, good evening. Gamonitor ko programo. Pwede ako na Ray ka hapit kay Prano magapaniray. Toto Ryan Borjawa. Gamonitor sa ato sa nga live stream. Iban dugay-dugay naman. Balikan ta. Pabalik sa ato sa rin nga pagpangalaga dari sa Action Night Patrol Martes nga edisyon last 10:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Naggagawa ka mo sa inyo sa rin nga puluyan. Mas maayo kung mayara ka mo dala takdongin yung alimpuduhan nyo. Kaya kadelikado baya subong sang tiyempo. Gamay mo lang singok-singok. Gamay mo lang sulusi-buro ko sa mga manok pa. Abutang sa delikado ka medyo kulbaan ka man gaman. Problema nga daan sa papakonsultas mong. Ginutok lang ang mga pasyente, laka-laka pa sa mga doktor kag nurses attending physician ang naga-duty subong. Kaya nga iban sila maka-action, wala ba makaluwas sa COVID-19, iban nga na-quarantine man. So kita na lang mismo ang magsig-magsig. Triple o kung pwede pa lang sobra pa sa triple kapag halong sa ato sa ring alawas. Isa na mag-aksyon ang pagwa naton sa amon nga tion sa kagabihon. Mas mayo nga may takdo nga ato sa ring alimpuduhan na binigid nga nagatulo-tulo ang ulan. Man kung gabi pagwa naton sa ato sa ring puluyan way tabalan nga porte gali ang forma sang galom sa langit. Kulpilang gatupa ang talithi na budabu o kon ulan. Kamana, gamay lang panugyan sang sa nga palatuntunan. Mas mayo, kung way ka mo umarahan bla, pulo pananom ka mo sa mga herbal.
importante sa mga herbal. Nakabulig gid mga ka-aksyon kung may ginabatyag kamalain ato sa ring alawas. Last 10:29 Action Radio Philippine Standard Time. Ang istorya mga ka-aksyon sa bahin sa probinsya sa Cebu. Kunding Cebu nagliligad nga mga binulan to. Ginbansagan ganing epicenter sang COVID-19 bangod sang daw di man mensidihan nga kadamuon o kon gulpyada nga pagsinaka sang kaso sang COVID-19. Subong mga ka-aksyon, amat-amat nga nagapabugal ang probinsya kag syudad sang Cebu. Ay ginapahibalo nila sa publiko na may nagadugang kabarangayan na ginatawag ng COVID-19 free. Isubong adlaw makakson may duha naman ka mga Cebu City barangays ang nagdugang sa COVID-19 free. O nga tibisan, dari sa aton siguro may mga kabarangayan man di ka COVID-19 free galing kay amot lang, i-check tabi ni. Iguan ta kung sinong pwede nga makuhaan ta sang record or datos ni. Parang at least bala makabati magkatanda nga dari sa Negros Occidental may lugar nga COVID-19 free, no? Ay subong perme batian ta COVID positive. Tinaga nga lockdown, disinfection, decontamination, sok-sok face mask, social distancing. Unta ni sa sulod sang pila ka adlaw makabati makita nga COVID-19 free, no? Dito sa Iloilo mag-action may 35 na kakabaranggayan to COVID-19 free. Pero why ni kakahulugan nga free na sila nga hindi sila pwede mabalikan sang COVID-19. Maamol man nga balida sang COVID-19 nga daan nga ang ginaigo niya nga tao nga nag-negative na sa ikaduwang repeat RT-PCR test. Justa sulod sang pilaka adlaw pilagsman na lumain ang naglain pamatsyag sang nag-negative, liwat ginkuhaan swab, liwat man nga nag-positive. Depende ni makakson sa opisyal sang barangay ni kung paano mapabilin ang ila sa nga bansag subong nga COVID-19 free. Duwa nagdugang subong nag-35 na dito na sa syudad sang Iloilo. Kaya mo na ginapaabot manaton dari sa may syudad sa Bacolod. Sa syudad sa Bacolod damo kabaranggayan COVID-19 free. Ag piho man kita sa Negros Occidental na mga barangay mga COVID-19 free. Nagliligad nga binulan gani mayara kita nga munisipalidad banwa nga COVID-19 free. Di bla ugaling kabanti sa dalayon man nga pag sinulod diri sang mga returning residents, returning overseas Filipinos, overseas Filipino workers. Hindi malikawan nga arak yapon ang pag-transmit sa COVID-19 ang local transmission. Imbes nga nag-COVID-19 free sila, ang ining isa ka munisipalidad, nagbalik naman ang kaso sa ila sa confirmed COVID positive. Last 10:33 Action Radio Philippine Standard Time. Sa sari nga mga terion, ibalaon ta na detali sang report. Sa atos sari nga mga Action Unit Reporters. Unahon tabing report ni Action Percival Villamor dara sa may Southern Negros, partikularmente sa 4th District sang Negros Occidental. Action Night Patrol Field Reports. Action Pers, payong gabi sa report, please come in. Mayong gabi, Action Marlon, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Pontevedra Police Station nagkandak sang operation against wanted person, Action Marlon, alas 9 sang aga. Dito sa may Barangay Hamiranda, Banwa Iyaya sang Pontevedra Action Marlon. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Hansel P. Lumandas, Chief of Police, upod ang alert team. Kagin dakop diri ang isa ka wanted person, Action Marlon, kagin aresto sang aton kapulisan nga kilala sa kay Larry Baygar E.
Gilzana, 51 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo ini sa sitio Balangigay, Barangay Miranda, Banwa, Iyaya sang Pontevedra. Ini ang suspect kinaresto sang aton kapulisan pinaagi sa warrant of arrest nga may criminal case number sang 3568 kag sa article nga 315 sang paragraph 1 paragraph B sang RPC kag inisya sa kaso naman iya Aksyon Marlon nga estapa. Ang warrant of arrest kinpapanaog ni Honorable Benvenido Villanes Jr. sang MTC Pontevedra, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest may pitsa ini sadtong Agosto 17, 2020 Aksyon Marlon. Kag ini siya may fixed bill o kung may temporaryong bill Aksyon Marlon nga 18,000 pesos para naman sa iya temporaryong kahiluwayan. Ang suspect nagapangatubang sang kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Us kita Aksyon Marlon sa Banwa, siyudad Iyaya sang Lakardota Aksyon Marlon, malinong kag matawhay ang siyudad sang Lakardota, pero apisar sa gihapon ang bantay kag checkpoint sang aton nga mga kapulisan sa mayor ng Minti nga mga dalanon, ilabi na gid sa mga borders sang siyudad sang La Carlota kag padayon man ang pagsikyar sang mga rehistro sang salakyan kag sa paglantaw sa mga traveling certificate kag medical certificate sa mga commuters kag sa mga drivers nga nagasulod sa siyudad sang La Carlota agud to nga masiguro nga hindi makasulod ang COVID-19 sa siyudad sang La Carlota. Kag ginasiguro man nga ini siya mangin matawhay hasta matapos ini kung saan matapos ang COVID-19 Aksyon Marlon. Pero sa gihapon padayon man ang mga impound sang mga motorsiklo nga mga single kag sidecar nga wala iya sang nagakaigo nga dokumento, lisensya kag rehistro Aksyon Marlon. So ginadala sa impounding area sang police station sa pagpamuno man ini ni Police Colonel Junel V. Guadalupe upod ang traffic enforcer kag sang aton nga kapulisan dira sa siyudad sang La Carlota. Kag mando man sa aton kapulisan nga ginapanugyan sa mga pumuluyo kag sa mga commuters nga kung maglakat sa La Carlota dira sa ilabi na gid sa public market mag social distancing kag mag-suksok sa face mask kag face shield kag usar gid sa proper hygiene Aksyon Marlon agud to nga hindi malatnan sining ginatawag naton nga COVID-19. So mo ini ang aton nga information nga nakuha sa aton area of responsibility. Mayon ang gabilang sa kay Police Captain Junji Viliba ang mapisan nga Chief of Police nga amigo naton Aksyon Marlon kag subong man sa kay Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Jofred Sapanta kag sa kay Vice Mayor Ayan Villaflor sang Moises Padilla. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Las 10:38, salamat Aksyon Percival Villamor. Oy sa mga nagahulat sang resulta sang loto. Apisar sa sering krisis kaya pangatubang naton, may arag hapon kita. Nga mga ka-aksyon nga nagapasimpalad. Kasi palang mangin milyonaryo, instant millionaire. Ay nagbalik na ang tayanay sa loto mo, legal ni iya. 658, 649, kag 642. Baw, karamo gali sang dapat pilian kon na Martes, no? Ang 658 daw, medyo gamay-gamay ang jackpot how? Gamay pa ng 49.5.
Di 658 mo. Ang 658 mag-aksyon nga Ultra Loto. Sa masami batian tiyatang sobra 100 milyones mo. Ang base kon nagbalik ni sa pinakarabo. Bala kay base ko may naka-jackpot. Yan weapon kita batis balita. Yari na ang resulta sang Lotto sa subong adlaw September 15, 2020. Unahot naton mag-aksyon ang mauratas gamay pasaka sa dako. Unahon ta ang sabahin sang 642. Good news ni ka may milyonaryo gliho. May nagmilyonaryo nga isa ka persona sa 642. Sinuni ayhan. Way ka aksyon el rey kataya niya. Way ka kataya. Basi po sipos klam daw. Sa 642 mga ka-aksyon, ang jackpot 8.5 million pesos. Ang combinations 18, 25, 10, 28, 22, 27. 18, 25, 10, 28, 22 kag 27. Isa ang naka-jackpot. Milyonaryo. 8.5 million pesos. 642. Sortiro, buinas katawa ni. Sabahin naman sa 649. Ang jackpot prize 63.2 million pesos. Dako pang jackpot prize sa 649 kumpara sa 658. Ang combination sa 649, 45, 12, 10, 30, 49, 37. 45, 12, 10, 49, 30, 49, 37. Iliwaton tabi si Ilonggo. 45, 12, 10, 30. 49, 37. Why sa nakakuha sa jackpot? Dari kita sa 658, ang jackpot prize 49.5 million pesos. Ang combination 21, 2, 10, 38, 14, 19. 21, 2, 10, 38. 14, 19. Why man sang nakakuha. Nga pangibulahan kita sinumandang nakajakpata sa 642. Subong nga gabi nga bola. Last 10:42 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Palikanta ka to sa ring patrol. Sa dugang nga detalye may kantaran sa sering ginapatihan nga Rise Investment Scam. Ang pinaka mga persona stand rin sa Bacolod maka-aksyon nga nagapakatubang sang krisis bago sang COVID-19. Nabo pa sila sang mga nagkalabiktima. Ibalaon tadugang detalye sa sering balita sa balik report ni Action Jan Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Ginahulat na lang ato sa ring patrol, makasina sa aksyon na John Diaz sa oras ng alas 10:43. Oy, si Carlo Lianes Tamba. Sir, good evening. Pwede ka guwa sa Bacolod, sir? Thank you. Mamangkot lang ko tani. Pwede makagwa sa Bacolod basta may nagakaigo nga rason. No? Depende sa banwa or syudad nga imo sa ring taga-sudlan o kon taga-kantuan. Kay hindi palarios ang mga protocols na gina-implementar, gina-patuman sa tagsa ka mga local government units. Basta importante mo lang may yara sang rason maka-aksyon. Huwag man na siguro sang problema. Rapido lenta niyowa sisi. God bless boss, mabuhay sa Aksyon Radio Stasyon. Nga transparent sa tanan. Wala may ginaapinan, mabuhay Aksyon Marlon. Salamat, Rapido Linta.
Ma Amparo Z Agana, good evening Action Radio, gamonitor lang kami di sa Hacienda Antula nga stay safe, God bless. Arama si Bing Hangalay, good evening po sir, watching sa Balagtas, Bulacan. Elizabeth Balakagamala, arama si Shasha Gomez, good evening sir, watching her sa Dubai, UAE, God bless and keep safe. Alas 10:44, arin ang balik report sa ato sa nga patrol. With Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik report please kami. Action Mar, nagpanumdum diri ang National Bureau of Investigation ako na NBI Bacolod sa iban pa nga mga investors nga mahimo abi na scam o kung na biktima sining Rise Investment Scam nga mahimo sila sa gihapon magpadulong sa taratapan sa NBI Bacolod agud niya magpasaka sa nagakaigo naman nga panumbungon kay gitiyang Baldarin Attorney Renwa Valdovino ang tagpabuno sa NBI bukas ang ila taratapan para sa ila tanan nga mga luyag ipalabot. According diri kay Valdovino nga kung mga mo sila nga kaso Action Mars madamo na nila nga nakaptan nga mga kaangay nga mga insidente ang iabiso sa mga investors nga nabiktima sini mas maayo na gid lamang nga magpasaka sa nagakaigo nga parumbungon kay kung si Valdovino pambalo nang iapag plus para sa lidere, hindi na ko na magsalig pa nga mabalik ang kantidad nga especially kung minilyon na kag na-discoveryan ko na pamatudan nga isa ka scam kay may kabudlayan na ko na according sa iya nga mabalik kini sa nga ginareklamo. So according to kay Valdovino, kung desidido gid nga magkuha ang hustisya isa ka pamaagi sa lidere, amo naman ang pagpasaka sa nagakaigo nga panumbungon. Yung mga malilit pa rin yung mga penalties na dati. Kaya inamentahan niya. So, if the amount is more than 8,800,000, magiging reclusion perpetuo yan. Therefore, ano yan, magiging non-bailable. Capital offense na yan, non-bailable ang reclusion perpetuo sa capital offense na yan eh. Pero itong amount of money po, attorney, each case po ito or pwede pong lahat po ng case isa-sum up po ito at saka magiging magkano po yung total, then yun po yung equivalent. I think the sum, the total, sum total. Okay. So, it would fall under, under legislative staff, at reclusion perpetual penalty. Attorney, ano po yung advice ninyo sa iba pa po hindi pa po nakakapag-file, medyo hesitant lang po sila? Magsadya lang sila sa office namin. Dahil huwag lang sila maniwala na may babalik pa yung pera nila. That's why hindi ba nagpapay yung iba eh. Because they're still hoping na may balik yung pera nila. Based on our experience, matagal na kami sa ganitong investigation, sa mga ganitong staff cases, malabo na may babalik naman yung pera, natitigil lang yung pagpapay ng iba. Because they still entertain the hope na they won't get their money back. Pero malabo na mangyari yun. Oo nga naman. Magpapay na lang sila ng complaint sa atin. Okay. Para maksira namin, because ang pagpapay namin eh. Or scam percent naman kami. Hindi naman na pwedeng hintayin, mas naghihintay kami. Dapat pag may available na naman. Sumabatihan na kamay sa pagpayag ni NBI Bacolod Head at ni Renwa Valdovino. Balik tagikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon, Mike Patrol, Team Report. Salamat Action Jan. Ako kapati ko nga mayara niya sa nga maningasugid nga dayunon ang papasaka sang kaso. Sa ibang daramag aksyon may panawagan sa inyo si NBI Bacolod Chief Renwa Valdovino nga bukas gina ila sa nga taratapan sa pagbaton sa nga inyo sa nga reklamo. Ang iban siguro medyo hindi na ba lang siguro ni pagamo kon gamay-gamay man lang ila sa invest no? Orang iban siguro nga naka-invest nga nakaganansya gidya. Wala naman guro hindi naman guro maglabos punto nga mareklamo pa siya. Sa mga biktima gida nga tub-tub subong waay matuman ang ginpromisa sila para bukas ang talatapan sa NBI sa pagbaton sa inyo sa nga reklamo kag para sa akon yang padugyan ko sa inyo pasaka gikamo sang reklamo
Ay base sa ulihi kung magpigaw-pigaw balang ebidensya, magpigaw-pigaw ang kapag-unsang kaso, may pasaka batok sa ning sa likod sa ning ginapatihan Rise Investment Scam, kag mahilway man lang, hindi malayo ang posibilidad nga mabalik ni sila sa ila sa ning sinindikato nga hilimuon, kag may panibag-o na naman nga magkalabiktima. Andaw maamo niya balatian mo, mag-amo nga sahi sa mga tao, o kangailan ni sa balatian niya, kung tumaran mo bulong maayo, nakaligad ang pilaksmana, pilakbulan, balik naman. Dapat padulaon ni mga tuntok ang tunta ni. May data nga sahi sang gawi kung ginahimo ni nila sila sa isig kapareho. Gintabo pa nila sa krisis kag bangian kag piang nga sitwasyon sa ato sa nga syudad. Di dapat pagpalampuson ng lalampason na ng mga sahi sa tinugan. Last year, 50 Action, Radio Philippine Standard Time. Gaboritor man si Bots Choi. Salamat kayo sa paboritor. Si Andrew Wanites, kapaurok-urok man. Good evening. Dining ruta sabong ni Andrew Wanites man. Ni Andrew Wanites man. Huwag sa katika-tika dari sa stasyon how. Sa bahin sang syudad sang Cebu, kung di kinistoryahan ta mag-aksyon ang COVID-19 na barangay si Ilato, may isa ka retired police inspector na sad to assign sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Central Visayas, bolsiringon CIDG Region 7. Ang tiniro, upod pangasawa ya. Asawa ya na pilasan. Tiniro sa may sityo na Sipit, Barangay Talamban. May mga lampuwas alas 3 kay nasang hapon mag-aksyon. Retired Police Inspector sa CIDG, Retired Police Inspector Edmond Hungko. 65 anyos upod yung asawa niya nga si Betty Hungko. 57 anyos sakay sila sa ila sa nga Toyota Hilux pick-up. Ara sa bahin mag-aksyon sang Dalan Banilad. Sang sila ang tinero. Sang wala makilala nga mga persona sakay sa motorsiklo. Ang duwa ni pilason, gindala sila sa ospital, pero masabo-sabo na rin nga balita bago din ang retirado nga pulis. Ginbawian sa nga boy na patay ni sabong nga gabi. As confirmed by Police Major Jonathan Ateneo, ang Station Commander sa Talamban Police Station. Datipon ba sang dugang detalye information. Si Police Major Taneo angot sa ring insidente nagatingwa pa nga makakuha sa panasayon sa witness or witnesses na nakabulig sa ila sa investigation. Nagapati man si Taneo nga ambush ang natabo mag-aksyon bangod ang lugar nga natabuan sa insidente. Namo sang salakyan nga masaming nga nagalinabay sa ginatuwag nga rush hour. Hindi kayo sige na makalusot-lusot la. Siguro tayo motorsiklo, kung motor ginasakyan mo, pwede ka makapagkita sa lagyan, pero tayo mga amuning sahay sa lakyan nga pick up ang imo sa ginamaliho. Mag-rush hour sa saring nga lugar, hambal ni Police Major Taneo. Hindi kayo sige na guwa ka manti. Lapad iyang pick-up kumpara sa motorsiklo mo. Yung motorsiklo gingamit sa mga gunmen. Alas 10:54 Action Radio Philippine Standard Time.
Si Ana Mantrib Gosrab, correct kagid sir, may mailis lang naman ina sila company name or investment kag manunto sila ulit. So, nako posibilidad sila ana kay man mo na ning ila sila gawi ya mo. Why ta maliin aton ba si kun mayara sang tao likod sila blaning may kapit man. Eh man tiyo minilyon niya mo. Ka pesos ang ila sa ding transaksyon. Ayo. Ramon Aquino, good evening Action Marlon, salamat. Si Vanessa M. Mayo, hello, happy Tuesday morning. Dito sila morning to mo. No, habal ni Vanessa Mayo, hello, happy Tuesday morning. Action Radio and to you Anchor Marlon from Minnesota, love. Okay. Yaman ang hambal ta dito sa USA, aga sila to. Taton dali sa buong gabi. Si Ana Mandri Gosrab, tapos na ang manok na pulaskam. Inilisa naman nila bugas nga pulaskam. Sa dason badyang scam naman ang kasunod sila. O nung badyang blade, naguso-uso naman nung badyang nila. Oh. Amo naman ang pilitan nga magsagod kureng or ido. Hingadlan nila nga si badyang. So mga adlaw matamat lang may istorya angot sa badyang. Diyo tayan lang magbadyaw ba? Yung badyaw to daw nagbabay naman to dari sa Bacolod. Again pang sa wise la to. Isubong ho badyang tanom ni sa. Si Jen Oesesor, good evening. Action Marlon, good evening. Si Teresa Oliveros, good evening. Action Mar. Nakita ko balang laragway no ginpost sa social media. Angot sa bugas balang ako no damo sang itom-itom. Pero ginhinmutaran ko daw ginhungod bla. Nga ang mayo kalidad nga bugas nga kuno mo nang ginhatag bilang ayuda. Ginhungod gintungtungan sang mga sang inang do expire or daan nga bugas nga maitom-itom babaw. Balanon ba ya? No? Isa mga ka-action naton nga nagabasa kag nakakita sa mga kaangay blagi na post. May time tayo mutaran taman ang picture. Kaya base kung ginhungod gibla. Ginhungod nga balaan man yang bugas nga daan niya mo. Sang sa bugas ang gintungtungan ang bugas nga maayong kalidad. Puti. Bag-o. Bubuan sa babaw sang lain itom kagdaan kag picturean dayon ka post sa social media kag ipabangod sa iban nga grupo kon iban nga tawo. Nag-uso ni sabong ang nagkontrobersiya ni sabong nangin issue ni ang ayuda ginhatag sa pila sa mga apektado sang MACQ implementation dari sa Bacolod. Ini paghatag sa noodles, tinapa, bugas. Galing kon ko'y sa ginasakyan bla sang mga manog sabotahe. Kita nga manog basa, manog lantaw. Dapat sa ron taban nga ato sa nga tok. Di tanay magpati sa galayon. Himutarin yung may mayong picture da. Kung bala mo gina siya, kaya ginhungod eh. Kaya mo na depende na sa inyo. Last 10:58 na Action Radio Philippines Standard Time. Kabay pa nga mangin matawhay. Ang ato sa ding kakabihon subong. Samtang ang sunod sa Bacolod sa gihapon padayon nga tinguha. Nga magamat-amat na babay sa aton, magamat-amat na babay, magamat-amat na hagan-hagan ang kaso sang COVID-19. Si Raquel Lapuos Bayudeta, good evening Action Marlon, keep safe and God bless. Last 10:58 na, ay by the way, 101 Dias na lang. Pasko na, kag 108 kaadlaw naman. Antes kita mag-abi-abi, sang tuig 2021. Para tuntunan Action at Patrol, magabalik na naman buwas.
Upod man sang regulang anchorman action Eric Magbanwa. Sa sining abahin, temporaryo nga magatakop ang nga palatuntunan. Alas 9:30 tundo alas 11. Salamat sa tanan-tanan. Good evening. Sa ngalan sa ato sa mga action unit reporters. Opo direct action Nelmar Madera sa technical control with IT expert action Elway Dutilios. Sa news center naton action Ann Defensor. Sa patrol naton action John Diaz with action Nixon Tahom. Action Percival Villamor nga nagpangalagad subong nga gabi. Ako naman action na Marlon Herboya nagabilin sang mayong gabi, sweet dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,